Iloilo City LGU ginpasiraduhan ng isa ka pension house sa Haro bangod wala sa nagakaigo nga permits. Establishmento ginaaligar man nga nagapasulod sa mga menor de edad. Si Kim Salinas nakatutok. Ginpadulungan sa mga katapos ang Iloilo City Task Force on Morals and Values Formation kag Business Permit and Licensing Division ang isa ka pension house sa Lopez Haina Street, Haro, pasado alas 5 sang hapon kahapon. Iniagod issuance ang closure order ang establishmento bangod sa mga bayulasyon sa ordinansa sang syudad. Suno sa heads ng Task Force on Morals and Values Formation nga sang nagligad nga semana, nakabaton sila sang reklamo nga nagapasulod sa mga menor de edad ang establishmento sa tion sang class hours. Sang ginsekyar, may mga nakita ang task force nga naka-uniform nga naga-check-in sa counter sang pension house. Sa padayon nga pagpangusisa, natukiban nga wala sang nagakaigo nga permits ang establishmento. Wala man din isang health card kag security guard. May CCTV, apang wala nagagana. Wais lang ang security guard nga nagabantay dira sa magsulod sa driveway sa Matse, Manila. Kung nalahamtong na ang sulod dira or mga minor de edad pa. Ginpadulungan sang news team ang pension house apang nagpaiway nga magatubang sa kamera ang manager. Ginpanginwala sini ang akusasyon nga nagapasulod sila sa mga minor de edad. Depensa sini, posible nga bangod sa ila nagagamit sang CR ang mga estudyante nga nagapangapi sa coffee shops sa atubang sang ila establishmento. May mga nagaboard man kuno nga estudyante sa establishmento sang ila gin-take over ang lugar sa una nga semana sang Enero. Ginako man sang tagdumalahan nga na-delay sila sa barangay clearance kag ginaproseso pa ang kinahanglanon nga permits agud liwat mabuksa ng pension house. Samtang, ginpahayag sang task force head nga may isa pa kabalay palahuwayan sa barangay Santo Niño Norte, Arevalo nga pasiraduhan man matapos ma-rescue ang 17 anyos nga dalagita sa sulod sangin sang nagligad nga Pebrero 14. 5,000 ang iyang monetary nga fine. Makasuhan kamo kag may penalidad nga mapilanggo kamo sa tugtog kita tuig. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.